Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Private sector magabulig sa pagtanom sang mas madamo nga mga mangroves sa Iloilo River Esplanade. Halos kompleto na ang siyam ka esplanade sa Iloilo River samtang ginasuguran na ang pagtukod sang Esplanade 10. Pila sa mga esplanade ang may nagadabong na nga mga mangroves. Apang may porsyon nga kalbo pa o kung hindi gani lapta-lapta ang makitaan nga mangroves. Luyag sang lokal nga panguluhan sang syudad, ibalik ang mangrove forest sa Iloilo River. May tika nga ginahimo ang Department of Public Works and Highways agud mapadamo ang mga mangrove. Apang luyag ni Mayor Jerry Trañas, mas mapadasig ang pagtanom. Gani manging kabulig sang Iloilo City Government sa Mangrove Reforestation Program ang pribado nga sektor. Sa datos sang City Environment and Natural Resources Office, 60% sa mga mangrove planting activity sa syudad ang inisyatibo sang private sector kag mga estudyante. Sa sinapol nga gimpatigayon kaina, ginhatagan sang papel ang nagkalain-lain nga kompanya kung sa diin nga porsyon sang esplanade sila magatanom. Para sa University of the Philippines Visayas Professor Dr. Rex Sadaba, madamo ang dala nga benepisyo sang mangroves. Ini ang ginakabig nga carbon sink bangod sarang sini makasuyop sang 2 to 3 times nga mas mataas sang mga ordinaryo nga mga kahoy. Ini man ang nagaserbe nga water filter kag madamo pa. We can have what we call mga direct benefits, may indirect benefits kita, no? Mayara kita sa mga economic benefits nga makuha. So example, ang may mga ecosystem services makita nga makuha dira. Example, ang mga mangroves dira na sila bali ang part sa mga feeding grounds sa mga isda, both commercially important and non-commercially important nga species ng isda, ang even mga alimango, kay ibang mga crabs bali dira. Tapos ang dira man nag-iista ng mga birds nga may mga nami nga mga klases ng birds bali kung damo na sa nagahapon man na sila bali. Tapos siyempre ang gina-advocate kinamon nga subong nga ginapabalo nga ang mangroves important sa climate change. Pinaagi sa mangroves, mapunggan pa ang siltation sa Iloilo River, gani dako nga bulig sa tion, may mga pagbaha. May masobra 77 ka hektarya sang mangroves ang makitaan sa coastal barangay sang syudad. Apang hindi pa ini bastante, kag kinahanglan dugangan, ilabi na ang mga gimpang tanom sa kilid sang Iloilo River. Sa subong may kapin 23 ka mga species sang mangroves ang makitaan sa riverbank. Pila diri amo ang happy-happy, bungalon, patpat kag bakhaw. Hindi tanan nga mangroves ang sarang mabuhi diri, gani may rekomendasyon siya sa mga magatanom sini. Kadamo sa mga proyekto nga mangroves, nga mangrove planting sila pero damo nga palpak sungod kay sala ang ila number 1 species nga klase sa mangroves ang ginatanom kag wrong location. Kaya ang mangroves hindi ka lang basta-basta magtanom kung diin-diin lang. May ara matching sang lugar, sang iyang species kag other factors bali. Apila naman sang senro sa publiko. Amo na ang ginapangabay ko sa tanan nga protektahan tagid ang mangrove ha. Kay ti mangrove mo tong ginasiling ko maghahatag sina sa aton sang benefits in terms of flood control, carbon capture and gahatag ina support sa mga fisheries, sa fishery sector. Ti importante ina nga ara na da sila. So hindi naton pag utdon protektahan naton kag magtanom pa kita sang mangrove. Ang mga proyekto tuhoy sa pagpreserba sang Iloilo River nagdala sini bilang finalist sa Thais International River Prize na ginhiwat sa Brisbane, Australia sang 2013. Nakakuha man nini sang Silver Award sa Livcom International sa Korea sang 2011. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mga Ilonggo dancers nagmadinalagon sa online dance sport competition. Gintutukan ni JP De La Cruz, dance coach kag teacher, ang paghana sa pila ka aspiring dancers antes ang ginpasakupan nga online dance sport competition. Dako ang kalipay nga iya nabatsyagan sang naghakot sang kadalagan ang Iloilo City Dance Sports Team sa national competition nga ginhiwat sang Nobyembre 28 sa diin kapin 18 ka rehiyon sa pungsod ang nagpasakop. Suno sa iya nangindako nga pagpanghangkat ang preparasyon, ilabi na nga may ginapangatubang nga pandemya. Mayara lang kami siguro mga more than 1 week nga pag-practice
sa ilang mga routine kaya ang iban halip sa ibang nga lugar. So what we did is like for example sa subong nga week naka-practice kami guro mga tries. Then the rest of the days sa balay na lang nila gina-practice, ginagamit namon ang iyang online. Ga-correct kami through online, ga-critic kami through online. Wala niya ginalauman ng kadalagaan sang kabataan bangod sa malipot nga tinion sang ila preparasyon. Gani kalipay ang iya nabatyagan matapos ang kompetisyon. Kay ti online competition sa what I did is every time nga mag-practice kang right after gid sang practice naga-motivate ko sa mga bata nga during the event gid or the competition they need to do more, they need to do their best gid, especially kay online siya. So, kumbaga times 10 ang ilang nga i-perform sa sa competition, times 10 ang energy, times 10 ang performance. Mensahe niya sa aspiring Ilonggo dancers, To those aspiring dancers of Iloilo City, ang mahambal ko lang din sa inyo is continue your passion even though may pandemic kita. Kumbaga, if you love to dance, if you really want to dance with full of your heart, well, do your best, gid, continue it. Kaya anyway, wala sang may makapugong sa dance if you really love to do it. samtang nagpabutyag naman ang mga kabataan sang kalipay nga ila nabatyagan matapos makuha ang kadalagan. Ang ginabatyagan kid is very proud and very happy kay nakatagid kami sang dungog sa among pinalangga nga lugar nga Iloilo City. Sa among nga partner kay duha kami ma'am. So ginobra turanay lang kami ga video chat kami, and some of my co-dancer budlay man kay there's a household chore and meron man sila stuff to do sa ilang homework sa ila school, and pero ginamon nga maka-meet kami gisa, and sa naglapit na dito kami ginbakbakan na lang ginamon kay para ma-achieve na mo lang magdaog kami. Para sa mga pamatanon, mas manami pagid ang mag-perform kung live sa online competition. Apang na-execute Manila sang insakto ang pagsaot. Ang difference sang online and live is may sa live means is mas ma-perform ka mayo, and sa online is daw may kisa technical. Mapudlay ang online kay damo technical difficulties kag daw gamay lang space dapat paron may mohulag. Kag kung sa live naman niya daw hapos man gamay kay makitaan maya tanan niyang gasaot kung ikaw ang judge. Sa kadalagan nga ila nakuha, napamatud-an nga hindi upang ang pandemya agud magmadinalagon sa ila handom. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.